Mga kapuso, ehemplo ining 72 anyos nga lolo sang Kalibo Aklan nga sa karon, inspirasyon sang kadamaan bangod sang iya kapisan kag dedikasyon sa obra. Si Mansueto de la Cruz apisar ginpauntat na sa obra sang iya mga kabataan nga lunsay mga professional na padayon sa gihapon bilang traffic enforcer sang Banwa. Na-assign si Lolo Mansueto malapit sa lugar kung sa diin nahamtang ang tatlo ka mga eskwelahan. Gani ulan man o kon init, malipayon ini nga mabuligan ilabi na mga estudyante nga nagtabok magtabok sa dalan. Bangod sa kapisan kag dedikasyon ni Lolo Mansueto, madamo sa mga estudyante diri. Lakip man ang mga ginikanan ng kampante nga hilway sila sa pagtabok. Gani kay Lolo Mansueto, salamat gid sa bulig mo mga kapuso, bata man o kontigulang tanan may kinaiya sa pag-obra. Gani padayon lang sa #spreadkindness.